Sa Pontevedra, Capiz, duha ka lalaki nadakpan sa ginkasanga bypass operation. Isa sa ila nagtuyo pa nga magpalagyo. Nakatutok Josel Huesca. Positibo nga nabaklan sa isa ka pakete sang ginapatihan siya Sanday Napoleon Bones, 33 anyos ang barangay Takas, Pontevedra, Capiz. Kag Joey Filarca, 28 anyos ang Duran, Dumalag, Capiz. Ginpatigayon sang Capiz Provincial Drug Enforcement Unit kag Pontevedra PNP ang operasyon sa barangay Malagit. Recover ang isa ka sachet in return sa 800 pesos nga piso bill. Magluwas sa isa ka sachet naka-recover pagid sang duga nga 15 ka sachet sang ginapatihan shabu. Ang isa nakuha sa sidsid sang bayo, sabta nga 14 pa simple nga ginipit sa dala nga payong sang mga sospitsado. After sa transaksyon, nadumalagan ini siya. May natabo kali nagsanay kag ini siya na tigayo man nga maaresto sa aton nga mga operatiba. Duga nga nakonpiska ang isa ka kalibre 38 nga armas lutang kag duha ka bala. Ginpadala na ang tanan nga ebidensya sa PNP Crime Lab sa Campo Delgado. Pananglitan magpositibo nga shabu ang natransaksyon sa otoridad, kasuhan ang duha sa paglapas ang Comprehensive Dangerous Drugs Act, magluwas pa sa illegal possession of firearm. Balita halin sa probinsya sang Capiz, Josel Huesca, 1 Western Visayas.